Kung Biyernes na ako nagkakatuyawan nila. Gani man. Nan! Wala mahambala lang si Boy Guapo. Ay, kalan. Alams na. Si Kano Guapo, test mo na gani kasi Kano Guapo gini. Morning da kay Maninoy ko man Kano Guapo, ano? Ay, Maninoy mo na siya. Pwede ba Sir, pwede taman ka Maninoy? On air pa rin, hindi siya ka-hindi. Sige, then. Nante. At sige, standby kami aray sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpasalamat si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa nagtaliwan si Presidente Benigno Aquino III sa paghatag sa oportunidad ng maging isa ka riyon ang Negros Island. Ang Negros Island ang intukod si dalom sa administrasyon ni Aquino apang iniangin basura ni Presidente Rodrigo Duterte paagi sa pag-issue ng executive order. Sa statement, ginpahayag ni Lacson nga ginakilala kay nagapasalamat ang mga pumuluyo sa Negros Occidental kay Aquino sa iyang kontribusyon para sa Pilipinas kag mga pumuluyo. Ginakilala man ni Lacson ang mga accomplishments sa administrasyon ni Aquino, partikular na ang sa ekonomiya, paglain sa pananaw sa ibang nga pungsod angot sa korupsyon kag ang pakig-away para sa kinamatarong sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Samtang ginlaragway naman ni Councilor Archie Baribar si Aquino bilang mapainubuson kag ordinaryo nga tao kag hindi malipatan ang legasiya ang ginbilin nga pagpakigbato sa West Philippine Sea. Nagpabutyag man sang kasubo si Vice Mayor Cid Familiaran sa natubo nga pagtaliwan ni Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Sunog kay Familiaran, hindi man sila personal nga kilalain ni Aquino apang nangin party mate sini sa Liberty Party si Aquino o kon Liberal Party si Aquino sa itong tiyempo nga ini ang napilian bilang konsehal sa Bacolod. Dugang pa ni Familiaran, ang pagtaliwan ni Aquino isa ka klaro nga manifestasyon nga tanan kita sigurado nga madula sa kalibutan apang wala lamang may bulaan ang patod nga tiyempo. Suno pa sa Vice-Alcalde, kon matuod nga ang paglala sa balatian ni Aquino tugas ng sobra sini nga pagpanigarilyo ining bagay nga kuntani magaserbe man nga eleksyon sa mga persona nga mayara sang kasubong nga bisyo. Well, ang message siguro for me, death is inevitable. Death is certain and sure. Only that nga nitambalaan as to when. And that I think ang isa sang cause of death is lung cancer. Smoking is one of the reasons siguro ng lung cancer. Si Vice Mayor Cid Familiaran. Naka-half-mast naman ang mga bandera sa Pilipinas sa Bacolod Government Center kag sa Kapitolyo Provincial. Inibilang pagpakita sa respeto sa nagtaliwan nga si Anay Presidente Benigno Aquino III kahapon nga aga Huwebes. Si Mayor Bing Lunardia nag-issue man sa Executive Order No. 33 Series of 2021 nga nagamando nga i-half-mast ang tanan nga bandera sa Pilipinas sa siyudad sang Bacolod. Sa mensahe ni Lunardia, ginpahayag nga nagbugtaw ang bugos nga pungsod sa masubo nga balita angot sa wala ginapabot ni pagtaliwan sa Anay Presidente. Nagpasalamat si Lunardia sa pagserbisyo na Aquino para sa mga pumuluyo sa pungsod. Sa iban pang nga balita lokal, ginkompirma ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga siyam ka mga drug group leaders nga aktibo nga nagasupply sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod kag probinsya. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Gomez, ginpahayag sini nga isa si Michael De Vinegracia sa siyam ka mga drug group leader nga nagapanago kag napatay sa probinsya sang Rizal. Dugang pa ni Gomez na ibaluan sang ila ahensya ang ngalan sang 8 ka leader. Pagi naman sa revelasyon sa mga nagkaladakpan sa Bible Operation. Kangay sa estilo sa ni Michael De Vinegracia kag sang grupo sini naglaylo kag ginpili sa mga drug group leader nga magpalayo sa syudad kag magtiner sa Luzon agod hindi makita sang otoridad. Patay naman sa gindagat sa Inigaran Emergency Clinic ang isa ka mangunguma sa ginluthang sa Hacienda Bail sa may barangay Tugis, Banwa sa Inigaran sa itong Miyerkules ang aga. Ang biktima gikilala kay Julius Dinagiba,
35 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Samtang ang suspetsado nga gwardya ginkilala kay Rohel Bilonio, 55 anyos, may asawa kay nagapuyo sa barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Jake Barila, ang hepe sa Hinigaran PNP, nagpaharap sang Karawaw ang anak kay ginablos ni Dinagiba malapit sa duta ang ginabantayan ni Bilonio. Pila ka minutos na abot ang biktima sa lugar, kag nagbaisay sila sang suspetsado tugtong ang gilutang inigamit ang 12-gauge shotgun. Nakaangkon sa malubang nga pila si Dinagiba, ngayon deklarar nga patay sa klinik sa Hinigaran. Padaan pa ginapangita si Bilonio, kang isa pa kagwardya nga opposite nga si Eric Soriano sang San Isidro, Banwa sang Pontevedra, tanan sa idalom sang RHN Security Agency. Ang biktima isa lang sa maramo nga benepisyaryo sa mga duta ang ginapanagyahan sang pamilya Magallanes apang wala pa sang klowa. Dugang pa ni Barila, bangod nga benepisyaryo ini may daan nga hindi pag-intindihanay ang mga Blue Guards kag ang mga benepisyaryo sang duta nga ila ginabantayan. Patay naman ang bana samtang pilaso ng asawa sa nagluntad ng aksidente sa Taytay Tanaw, Purok Taklong, Barangay Bato, Syudad sang Sagay, alas 3 ng hapon, Miyerkules. Ang napatay ginkilala kay Llewellyn Datolaita, 56 anyos, samtang ang pilason ang asawa nga ginkilala kay Dory Datolaita, 57 anyos, kag residente sang Barangay Makiling, samtang ang driver nga truck ginkilala naman kay Roger Vergara, 47 anyos, residente sang Barangay Bato sa amuman nga syudad. Sinisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Hepe sa Sagay PNP, naglupok ang goma sang sidecar sang tricycle, rason nga hindi na ini makontrol sang driver kag nagpadulong sa nagasugata nga truck. Nasangit sang truck ang tricycle nga ginamaneho sa napatayo po ng asawa nga ginbulong karon sa hospital. Na-recover naman ang kapin 27,600 pesos nga bilis ang shabu sa duha ka persona nga nadakpan sa bypass operation kahapon Hunyo 24. Una nadakpan sa police station H si John Kenneth Perma, 34 anyos, kag pumuluyo sa barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Si Perma nadakpan sa Purok Venus Saturn sa barangay Singkang, siyudad sang Bacolod. Nakuha kay Perma ang 2 ka gramos ng suspected shabu nga may market value nga 13,600 pesos. Nadakpan man sa Police Station 4 si Warren Marcellones, 34 anyos, sang Barangay Estefania, siyudad sa Bacolod. Si Marcellones na nakuhaan sa 2 ka big plastic sachet sang suspected shabu nga may market value nga 14,000 pesos. Sa katapusan nga balita lokal, ginapasalamatan naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Inocencio Pasaporte si Presidente Rodrigo Duterte kag AFP Board of Generals matapos ginpromote ini sa ranggo nga Brigadier General. Sunod kay Brigadier General Pasaporte, ginaprobahan ni Duterte ang iya promosyon upod sa 4 ka mga senior officers tinalikdan nga Martes, Hunyo 22. Dugang pa ni Pasaporte, ginakabi nga kadalagan sang tanan nga mga miyembro sa Philippine Army sa Negros Occidental ang promosyon bilang bagong general sang AFP, bangod ako ang nanging kontribusyon sa mga soldado para sa iya mga nalabot. Yan pahig man ni Pasaporte nga sa piyak sang pandemya, padayon ini mga pangalagad sa bugos nga probinsya, ilabi na sa pagpakig-away sa COVID-19, pahagi naman sa pagpadala sa mga militar nga nagaserbe bilang contact tracers, pagbantay sa 5 ka mga quarantine border control nga nagatapik sa Occidental kag Oriental, kag madamo nga iban pa. Period of national mourning gindeklarar ni Duterte. Samtang DOH bukas sa pagbago sang COVID-19 response kung suportado sang siyensya. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalonggit sa aton ikaling lawas ang dapat. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards. Okay, sakay Kagawad Melchor Baroka Rombines. Oy, Kagawad, dugay-dugay ko wala nabasahan dis Kagawad. Morning ko no makag sa matahom nga si Ma'am Eden. Ay, thank you so much. Good morning man kay Lieutenant Abigail Donasco. Isa pa gid ka matahuman Wala na naging supunon. Ikaw na lang yan nagsugon. Ako na yan nagsugon. Ikaw naman na yan. Ako naman lang nanay, tahong ba na? Tama na kayo naman nila bulitin na siya. Gani. I-boost ko na rin kaya ako naman dasun para ba Manila bulitin. Anong imo yung man na? Kita ko sa... Ang maganin ng Glazel, kaya kinabala ko siya. Nang saan ko yung mga features sa Manila Bulletin man, hambalya, kung nagbuna ka, tapos pulo ka bilog, nagwa ba na? Pwede ka man Manila Bulletin. Takaan ko glaze. Kita ko sa picture ni Lieutenant Donasco lang itong nagauyat sa blasang tanong itong armas naman. Daw ginkulbaan ko dayon ko hala ka kululbaan ni siya gali yang hindi ko ni pibig sa. Hindi mo siya maasiasig. Hindi ko ni maasiasig. Hindi siya ma-joke na. Teacher sa sa una, no? Yes. Sa mga special children. Na-intindihan niya. Kita mo na-intindihan niya ka. Kita mo daw ka-ukil sa amon nga duwa. Kita mo na-intindihan niya ka. Kaya natunan niya ng pag-intindi si mo. Sa mga special child. Okay. Tingala ko special ka pala. Tingala ko daw ka-close hindi mo duwa. Na-intindihan niya ko. Special magita Ako lang pinaka-close ka mo gid kay daw. Tigin tunan niya na mo. Tunan niya kung paano mag-deal sa mga cases like you. Cases like you. Kalain ba ipos Sige. Sakay Alex Montesa, of course, sila patamyaw yung iyang mga friends sa Energy Fans Club. Yes. Kanami sila, no? Kay katamyawan. Yes, si Ma'am Lily King, nadalaya pa May ito pa na ito sa mabaw mo, galing na ko na agyan ko na. Sige, go. Si Ma'am Jinky Delagdon, pag-rate niya si Mama, Papa niya, Joe and Lolita, Sisters Jenny and Jane, kag-amigas niya Alma Alagan, Serrella, Summer Aguilon, Mikey Montilla. Hang in there, amiga. It won't take long ang pag-quarantine mo ko, no? Praying for negative result. Yes. Galacia Avias. Good morning. Please greet Leia, Irene, and Heavenly Grace nga watching live subong from Vancouver, Canada. Yes, salamat. Doon nag-tanaw world tour. Yan man. Russell Gomez. Sige, go. Ikaw na. Si Shirley Tadi na. Good morning, man. Dira sa, I think, New York. New York. Remia Garcia, good morning, man. Kay Homa Lumena. Kay Humawan Castro. Sige. Sa IntelliCare ni siya si Humawan Castro. No? Junel Batunesan. Kay Gracia Hareta, good morning, man. Kaya ginag-greet naman din si Julius kay si Aya, of course. Si Suzette Alunan sa Hong Kong, hello. Cory Vidaha sa Kuwait. Noel Umania. Sa uli ko na yan. Sa Umania family. Si Binong Sitenta, good morning, man. Kay MGS Candido Hildore. Sa Sumag. Janie. Si Mark Gabriel Salanga is also with us. No? Sir, good morning.
Kaya Mildred Roquero, good morning. Ga-monitor lang sila kuno always dira sa may Central Maaw. Salamat. Ako manghod man no, si Tess Duran, ginapatamyar niya actually ang mga taga-laboratory bala sa Bago City Hospital. Sige, good morning kuno sa mga mapisan dira na. Wow. Nga mga medtechs. Mga medtechs, so. Yes, ang pinaka-head na daw kumari ko Nga may daw pa. Kumari ko gani. The ever beautiful Almira Bourbon Torres. Piyo adan. Kumari ko kay umagad ng ihada. Piyo na nga bon ba lagi napatulon mo. Sige, ihada ko na iyang isa ka anak no. Good. Andrea Amanda Jaime, Ma'am Andrea, good morning dira sa imo, no? Yes. Sige. Sir Binong Sitenta, na patamyon niya lang kuno Encarnacion Beler Amarante sa Barangay Poblacion, Bago City. Andrea Walar, good morning, stay safe and God bless kuno. Sa may handumanan chapter dira sa Partido Dunganon, good morning man. Jobren Mones Ordinario, good morning. Nagapamatigid sila. Hello lang sa family niya sa Himamaylan from Guinea, Africa. Sakto pabasa ko, Guinea, Africa. Ma'am Luwing Melos, happy birthday ko no sa iya hinablos niya si Justin Charm Ebon Alvarez. Ebono. Happy birthday to you. Happy birthday, Justin Charm. Kasi sa bata man. Alvarez, hindi ko kabalo. Bata sa utod niya Utod niya gani. Kung hindi ko kabalo kung sino ang utod niya. Kada mo na sa utod niya bala. Sige. Si Karen Serna, good morning dira sa imo. Kuha ko ni saya daw hinablos. Sa Kawayan. Yes, sa Kawayan. Nga kakalaktaw-laktaw ang imo, da yung ano. Ikaw yung kalaktaw. After ni Mamelos, may Belen Salaw pa yaho. Tika sa baba man ni si Karen Serna di sa akon. Ito, dari si Karen Serna sa akon. Si Mamelos, ara siya. Ako sa baba yan. Naman? Angelica Niel is also watching. Good morning. So kay Belen ka na. Belen, morning. Good morning Kay Christine Menyes Villalobos, of course, good morning man. And Rachel Fulgencia Susana, good morning sa inyo tanan. Kay sa 63,000 Facebook Live viewers. 64,000 na. 64 na. Nasig no, grabe, bugtaw na sila. 64,000, bugtaw na sila. Tika damo na sa mga abroad. Raydan Velasco, good morning man. Nagkambali Ma'am Luing Melos kay Noning na bata, Action Boy. Na. Yes. Ma'am Vanessa Mayo, hello. Your body says hello kuno. Hambal ni Doc Mayo. Yes, sa may body tong pakitong kitong alimango sa suba. Hambal, ba siguro ga kwento sa iya mga pasyente kinakanta niya tong. Sige na pang una, tim na mga tong. Kalain. Ann Lobaton, good morning man. Watching from Ma'am Jordan. Giselle Franco, of course, good morning. And, si Naisel Fabol, ari siya. Good morning, Ma'am Eden and Sir Boys. Nakita rin ako mo ni Naisel, pa? Wala pa. Sila ni Dore lang. Oo. Kabalo kayo si Aksyon Dore, kalagawa na iya. Si Aksyon Eden niya from office to house. Ako na iyang life natin. Kay Marites Gallego Ebon, utod ni sa tikwan ni Ma'am Luing. Okay. Na-recruit yun na. Utod na sa, hindi ka pa matig na si Marites siya sa aton. Yes. Kada mo sa mga recruitment una pa na gani guro si Kwan si Marites siya pa konamot dito. Kay magulang ni si Marites. Siya guro. So kung magulang siya una pamate, ama na. Oo, magulang ka mo. Kaalam gid wala kay Action Boy ka, very nice. Diyan na ka, basi kun lain ni Marites ba. Basi kun bayaw ni Blau. Amo na wala kisa, wala duga lang alang wala sa mga ginambal. Di bro kay Kwan isla mo si Marites may mautod mo sila kasi Marites mo. Kaya. Sige. Sa pamilya Fabol kag Morales dira sa may dinis lang sa Kabankalan, no? Kabankalan. Sige, standby na sa Balita National. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Mandar sa inyong pag-inom sang Blue Turna Plus. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30, detalye na sa balita nasyonal. Gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Hunyo 24 tugtog Hulyo 3 bilang period of national mourning. Kasunod sa pagtaliwan ni Anay Presidente Benigno Aquino III, pagi ni sa Presidential Proclamation 1169. Suno kay Duterte, nagakasubo pa ninis ang nimaluan ang pagtaliwan ni Aquino ay gintawag nga true servant sa mga tao. Napangabay si Duterte sa tanan, ululupod ni magpangamuyo, ipahigad ang makinalain kagatagan sa respetong leader nga naghatag sa ikasarang para makapangalagad sa pumuluyo. Gin-cremate naman ang bangkay ni Anay Presidente Benigno Aquino. Inisunod kay Chris Aquino utod sa Anay Presidente nga nagpalayag sa katapos ng media kagabi Webes. Sunod kay Chris, may misang kapatigayunon sa Ateneo subong nga adlaw Biyernes. Natala ng idulong sa katapusan nga palahuwayan ng Anay Presidente sa Manila Memorial Cemetery sa Sabadong adlaw Hunyo 26. Si Aquino, ika-15 nga presidente sa Pilipinas ang ginbawian sang kabuhi sa edad nga 61. Ginpahayag naman sa pamilya Aquino nga nagtaliwan si Anay Presidente Benigno Aquino III bangod sa renal disease secondary to diabetes. Lasay si Median Tak na kahapon Hunyo 24. Si Pinky Aquino Abelyada, utod sa Anay Presidente, naghatag sa opisyal nga palayang para sa pamilya Aquino pila ka oras matapos nagwa balita nga gindala si Pinoy sa Capital Medical Center sa Quezon City. Suno kay Pinky, si Pinoy ay sa kapribado nga tao kanang kasulod gwa sa ospital antes pa man ang COVID-19 pandemic. Bukas naman ang DOH sa pagbago sa COVID-19 response kung nila suportado sang siyensya. Ini matapos ang pagkwestiyon ni Senate President Vicente Soto III angod sa pulisas ng gobyerno sang face shield. Para rin yung ginikwestiyon ni Soto ang DOH sa pag-require sa pagsukso sang face shield nga may face mask bisan wala ini ginapatuman sa iban nga pungsod. Sunod kay Dr. Beverly Ho, Director ng DOH Health Promotion and Disease Prevention and Control Bureaus, ginarespeto sa otoridad ang opinyon sang publiko kag mamalida angod sa COVID-19 response. Dugang paniho, umpisa sang COVID-19 pandemic ang tika nga ilang ginahimo ang suportado sang siyensya.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, B3 Bio ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang power combination Tambay na sa Aksyon report second portion of Aksyon, Fred Salanga, ang inyo duringan news team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. May TC, ang alkaline na vitamin C. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo